Sa number 9, proposal sa BTTMD nga pasakaan ang rate para sa mga running events sa Bacolod City. Ginbalik sang SP kay sala ang proseso. Wala ginbaton sa sanggunian panlungsod sa Bacolod City ang proposal sa Bacolod Transport and Traffic Management Department o BTTMD bangod sa wala masunod ang eksakto nga proseso. Ginsiling ni Councilor Al Espino, pamuno sa Committee on Laws, Ordinances and Good Government, nga wala sang resolusyon nga ginpagwa ang Bacolod Traffic Authority Council o kung BTAC may angon sa proposal nga pasakaan ang permit fee sa mga running events sa syudad. Pagklaro niya, wala sang otoridad ang BTTMD nga maghatag sang proposal direkta sa SP. Kinahanglan nga mag-convene anay ang BTAC agud makalabay sang kon makabalay sang resolusyon sa pagduso sang amo nga proposal. Ginapangabay man sang konsihal sa pamunuan sa BTTMD nga mangin responsable sa pagsunod sa mga proseso sa syudad kag sang SP. Suno kay Espino, ang obra sang BTTMD ang pagpatuman lamang sa mga traffic kag transport protocol. Nanging kontrobersyal ang pagduso sang BTTMD sang saka sa sukot sang pagkuha permit sa mga running events sa syudad. Unang aging siling ni Bacolod City Mayor Greg Asataya nga 100 ka pesos lamang ang permit fee nga ginabayaran sa mga organizer sa syudad nga tuman kabarato. Pabor ang alkalde nga mapasaka ang permit fee apang nagapamatok siya sa proposal sa BTTMD nga 100,000 pesos para sa masobra sa 42 kilometer nga event. Si Asataya man ang nagaserving nga chairperson sa BTAC. The BTTMD cannot come up with policies on its own. Dapat maagi na siya sa BTAC. So the Bacolod Traffic Authority Council, i-discuss na alay nila if the proposal is valid. Dapat may proseso na siya. But I think confused siguro si BTTMD sa iya role.